Inyong abalatian. Impormasyon sa ikaayong lawas. Programa na nagbibigay ng tamang kaalaman tungkol sa kalusugan, mga health tips at health information. Alamin mula sa ating mga eksperto na mga alternative medicine doctors na pinangungunahan ni Doc Ramil Uy. Impormasyon sa ikaayong lawas. Pag may tisi para aron mo aptika. Pag may tisi mo tungod ang may tisi puno sa vitamina. Pag may tisi mo barato na o ipigo pa. Tungod ang may tisi alkaline vitamin C mulawas aptik pirmi dili nakakapuyon. Tungod sa may tisi ang alkaline ng vitamin C. K5 News FM. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Sa isang pangarap, unti-unting natutupad. Kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Isang layunin ng nais parating sa bawat busis na maririnig. Pag-asa at tuwa ayong mababatid. Namin sa inyo, serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM. Ang K5 Luzon, Visayas, Mindanao, everybody say smile. Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo may puso sa kampiyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Balik na drama, musika at kasiyahan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, sama-sama, buong mundo'y mapapawaw. Para sa kampiyon na istasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Kampiyon na radyo. K5 News
FM, championing the lives of the Filipino. The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM. Iloilo 88.7. Isibong orasan oras sa Pilipinas, alas 9:36. Ang oras, ang buyrog nang iradulong sa inyo sa kalwansang Klinika DTX 500, The Superior Antioxidant. Kagbuyrog man iradulong sa inyo sa kalwansang Klinika D3 Bio, The Antiviral, Antibacterial Specialist. Kag sa buman, ginadulong sa inyo sa kalwansang Mighty C, the alkaline base ng vitamin C. Kag ginadulong sa inyo sang Extend Food Supplement for Men. Kag sang Klinika DTX Coffee Mix. Nakakafe ka na, nakadetox ka pa. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan. K5 News FM. Number one, ang himpilan ng sambayanan. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. K5 Night Watch. K5 Night Watch, programa nga magahatag sang pinakaulihing nga mga balita kag mga hitabo sa tion sang kagabihon. K5 Night Watch. Night Watch, ang inyo tagabantay sa tagsa kagabi. Kag karon ang inyo anchorman kag K5 June Alojado Kapulot. K5 Night Watch. K5 Night Watch, June Alojado Capulo. K5 Night Watch. K5 Night Watch, June Alojado Capulo. K5 Night Watch, June Alojado Capulo. K5 Night Watch.
Night Watch. June Alojado Capulo. K5 Night Watch. June Alojado Capulo. K5 Night Watch. Oras na ton mga ka-K5, nakalabor kita sa 41 minutos na. Nakaligad sa alas 9. Sa liwat, may gabi na sa inyo tanan, may gabi sa bilog nga Western Visayas. Mayong gabi sa aton nga mga kauturan sa 180 ka mga barangay, siningaton syudad sa 7 tanan ka mga distrito. Sa mga taga-distrito sang Lapos, Lapas, Haro, Mandurriao, Mulo, Arevalo City proper. Kag sa aton mantanan nga mga tagparamati sa 42 ka mga banwa. Kag isa ka component city sa bilog nga probinsya sang Iloilo. Kag sa mga kaiping man nga mga kaprobinsyahanan, siningaton pinalanggang probinsya. Sa mga taga-probinsya sang Guimaras, Negros Occidental, Kapisaklan, kag Antique. Sa mga taga-Romblon, Ormoc kag Masbate. Nakip na sa mga taga-isla sang Palawan, Mindanao, Cebu Island. Kag sa kutob sa malabutan sa ngaton nga pagwaragwag. Sa inyo tanan mga ka-K5, mayong gabi na. Nag-welcome na diri sa aton nga pagpangalagad sa palatuntunan K5 Night Watch. Sa kinandan mga ka-K5 diri sa aton nga pagpangalagad, dumat kita nga magatalakay na sang pila ka madragko nga mga issues. Mga top stories of the day. Ang balita lokal, nasyonal kag international. Mga mainit-init kag nagabalingaso nga mga issues nga aton pagatalakayon para sa subong nga gabi diri sa aton nga pagpangalagad. Sa kinaanda, ngin kaupon man aton karon nga mga balita na kag information halin sa aton nga mga K5 Patrol reporters. May kang tanan sa ilang mga tipo na nga mga balita sa sulod sang 24 oras. Kung naton karon sa patrol, K5 Aaron Lloyd Ripoyo. Man sa kay K5 Kim Kaluyo with K5 Jason Talaron sa aton nga intern nagikan sa West Visayas State University College of Mass Communication. Sa patrol si K5 IZ Faith Apolonio. Santang, diri sa aton nga news center po naton si K5 Ayan Kelt Fasirunda. Aton sini nga mga kwat, mga intern. Ang news center ta libre na. Sa mga angkor wala taya intern now. Dapat may arin di sa likod ko ho. Di na si Abi nagpuli na. Nagpuli na. Dapat diri sa likod ko. Samtang kaupon man naton karon ng iban pagid nga mga balita kag information. Nagikan man sa iban pa naton nga mga K5 reporters. Nagikan sa Iloilo City Hall po naton si K5 Jenny Kauyunan. Mga balita naman nagikan sa Provincial Capital with K5 Alex Escalante. Kag sa mga pilaman ka mga information. Nagikan man sa K5 Karin Badilla. Sa aton nga news center may kaupo naton mga balita national kag international. Tungkol sa K5 Sunny Punay and K5 Aliera Joy Apin. Sa kinandan, tungkol man naton diri sa technical side, K5 Andre La Pastura. Ako naman iyo K5 June Alojado Capulo. Welcome gid sa inyo tanan-tanan diri sa aton nga pagpangalagan mga K5. Today is a Tuesday. July 22, 2025. Kapit sa 22 na kita subong edisyon diri sa ato sila nga pagpangalagad. Ay, pita 22 subong July 22. Ay, happy birthday gali sa kay kay Sir Hadulos. Birthday subong ni kay Sir Hadulos. Happy birthday. Ginatamya taman sa happy birthday sa attorney Bots Hirotse. Dungan la birthday subong.
So happy birthday sa ato sining mga amigo. Kay paring Ihado ko. Kay Sir Hadulos kag sakay Attorney Butch Hiroche. Happy birthday sa inyong duwa. Sa ato sining pagpangaragan mga K5. Ano karon mga pila ka mga daragko na nga mga balita kag information nga aton pagatalakayon para sa subong gabi. Diri sa ato sining pagpangalaga do. Wow. Medyo nag-aara naman, nagabulububo naman ang ulang. Sa aton mga ka-K5 nga mga pila ka mga balita kag information. Una kita sa latest weather report. Ka-K5 ang duwa ka mga LPA blatok gabi. Ngagin report naton. Kaya medyo para itong LPA sa nagligad blato. Nagtingobron sanda kag nagdevelop into a tropical depression mga ka-K5. Sa malipot nga sugiranon, ara na si Bagyong Dante. Kagani standby kamo ha kay kwaon nato na karon ang latest weather report nagikan sa aton nga Pag-asa Iloilo. Kamustahon nato ang sitwasyon sa aton panahon. Kamustahon nato ang sitwasyon sa ato sining palibot. Pinagi sa pagkuha naton karon sa latest weather report nagikan sa aton nga Pag-asa Iloilo mga ka-K5. Standby kamo ha. Samtang mga pila ka mga projects diri sa syudad sa Iloilo mga ka-K5 na mga pagbinasulay na ni Mayor Isa Cho plano nga papanaugan sa cease and desist order ang isa ka proyekto mga ka-K5 sang national government kapag pahimo o kung pagpadalom sang creek dira sa may area sang barangay. Ano nga barangay ni? Barangay Balantang sa distrito sang Haro. Samtang ding natabo mga ka-K5 nga pagkalumos kag pagkapatay sa isa ka soltero, solterito nga 14 anyos. Nakita ini sa video mga ka-K5. Base sa video nga napakita, kaya nakita mga ka-K5 nga nagapulo practice kili sila kabulo back dive to sa may inang creek. Ining suba dira sa may barangay ginahimo nga suba mga ka-K5 dira sa may barangay Tagbako sa distrito sang Haro. Sa ulihi pagbulo back dive sa iyang mga kaupdanan, mga grupo niya siya base may posibilidad hindi kabalo maglangoy naghuluhan-hana man nga mabulo back dive ana sang uli nagkadanlog mga ka-K5 base sa video nga ginpakita. So nakadanlog siya amo nang rason ko nga nag-dive na lang sa nag-dive na lang ini siya mga ka-K5 sa suba kag wala na makabutwa-butwa. Kag nasapwa na gilamang nga isa na ka bangkay kagaina sang aga dira mismo sa may area mga ka-K5 sang barangay Tagbak sa distrito sang Haro. Ato na karon ang latest nga kwaon ng follow-up report nagikan sa aton nga mga reporters ay kang tanan sini sa sining natabo nga pagkalumos tapos dito naman sa may area sang area mga ka-K5 sang may coastal area sang mga kabarangayan to may isa man to nga nadula man kagapon. Ini mga ka-K5 ang ginpasibangon sinidiri ginpasibangdan Mayor Isa Cho nga may posibilidad sa mga projects na mo rason kung nga nga nagkalabalaha diri mga kabarangayan. Kung imo lang tawon mga ka-K5 kaway guro ni dapat sang balasulan mong kag binasulay mo. Dan tawa bala ikumparar mo bala kay 5 Andre ang bubo sang ulan pwerte ka damol-damol. Kung kinabubo lang hindi bla. Butang tay himplo for example ani kay 5 Andre sa ginatawag naton bala nga paggamit sang kukuti o kon ginatawag naton nga IQ o kon sentido común bala kay 5 Andre ano sang iligay noon mong sentido común. Testing bala nga ang lababo mo bala kay 5 Andre gamay ang iya nga buho hindi bala ang iya bala nga drain buho ya gamay. Testing bala gulpihan nga bubuan sang isa ka balde nga tubig lan tawa bala ko hindi mag-awas. Amo na sang sitwasyon naton. Ang aton nga syudad mga ka-K5 natural lang na nga ginbubuan sang porte kadamol nga ulan. Normal na nga magatuan nga magabaha. Normal na nga magdalom ang tubig. Siyempre mahinay-hinay ang pagsabsay. Kaya mati siyempre gulpi ang pagbubo sang ulan. Di karon ay pinasulay kita nagbalaha ko ng mga barangay bangod sa mga projects. Kaya kita
Dapat sini masulon sini ni Mayor Isa Cho. Tatay niya kasi tatay mo amo man nag-mayor sa una, amo man nag-congressman, tapos nag-mayor na maliwat subong mga ka-K5. Lagi ka pinangbasol. Lagi ka pinangbasol da pagkatapos order sa kuno sang cease and desist order sang sining mga proyekto nga ginapatuman sang ato sining national government. Ang ilabi na sang DPWH bangod kay inang wala na kuno sa gusto. Engineer ka nga. Dapat ngita ka mo sa eksperto nga mga tao nga amo makaplastar sina makahambal kung bala matuod gid man. Hindi may sagi kita kawakal nga hindi kita eksperto, nga hindi gani kita akbalo. Nga kunano da, obrata himo man ang sanguna tinapay kag masa sang inang ensimada. Maria ihunis ti garapon ni Santissima. Turihan talaga karon maka K5 diri sa ato sining nga pagpangalagat. Samtang sa ibang paginaton nga mga balita kag information. Sa ibang paginaton nga mga balita kag iban nga mga issues naton pagatalakayon para sa subong nga adlaw diri sa aton nga pagpangalagat. Sa aton karon nga mga headlines, mga ka-K5 gimarasnon nga top 1 most wanted person sa Region 4A arestado sa Banwa sang Maasin, Iloilo. Dito nanago gris nunoy. Taga Gimaras siya, tapos nag-wanted person sa may Region 4A. Dito sa nanago sa Banwa sang Maasin. Nami naman tani ito nga pulo pangabuhi iya gamay kay mati hindi mo mapalagyuhan. Hindi ni mo mapalagyuhan. Mga ka-K5, hindi ni mo mapalagyuhan ang ato sini nga kasuguan. So ganin sa ato sini nga mga pinalangga nga mga tagparamati sa ato mga kauturan. Standby kamo kay ato nagkaroon ako ng latest nga follow-up report may kang tanan sini. Samtang pagbaskog sang health service delivery sa probinsya sang Iloilo na sentruhan sa pagsinapol nga ginpatawag ni Vice Governor Dibuque upod sa Iloilo Provincial Health Office. Pangatake karon ng dengue. Panpagid nga mga problema sa ikayong lawas. Kuning rason kung nga ginpatawag ini mga K5 ang isa ka pagsinapol agin patigayon ni Vice Governor Dibuque kag nasentruhan sinidiri amo ang magpabaskog mga ka-K5 sang health services naton diri sa bilog nga probinsya sang Iloilo. Kung na dapat imuon naton diri sa syudad sang Iloilo, magpabaskog sang health services, magpabaskog mga ka-K5 sang ginatawag naton nga social services, kagiban pagid. Kag sa subong nga tiempo, mga ka-K5, amo ning dapat nato sininga iga-plastar. Wala pala sinong dapat mga pangambot sini para sa paghimo sa mga pamaagi ay kang tanan mga ka-K5 sa sitwasyon sa ato syudad nga may mga pila ka mga kabarangayan nga naigo mga ka-K5 sang tubig baha ang pinangbasol yang among obra sang ato sini nga syudad. Amo gimanggali ang ginahambal nila bala nga kunano kunong hanis puno mo nang bunga do pulo parihog sila maghambal galing ko maghambal ang isa ng tingig lang siling lang na ya mo na siya siling yang dapat naton nga himuon lang tawa Black K5 nanglan gid naton nga basi mag-issue sang cease and desist order. Ay hunis tigara po ni Santissima. Yan talaga karon mga K5 diri sa ato siling nga pagpangalagan samtang sa ibang panaton nga mga balita. Masobray sa kagatos ka balay sa Western Visayas naguba bangod sa epekto sang habagat. Subot silingon mga ka-K5 hindi lang kay Iloilo City na igo sini diri kundi bilog nga probinsya, bilog nga Western Visayas, alin sa Gimaras pagkato sa Capiz, Aklan kag Antique, labi na probinsya sang Iloilo ay naapektuhan sang sining habagat mga ka-K5. Nga sagi kita kag binasulay ni sagin lang kita abi kapangita sa ideya para matagan sa kasulbaran ni. Kung ginambal ko sa inyo, budlay nga daan nga mag-leader kay kabalo ka mo, basta once nga leader ka, kabalo ka maghimo, ka magpahimo sa mga pamaagi para sa solusyon dayon sa ngato sini nga mga problema. Hindi ka magsagi kita ka pinangbasol, mga ka-K5. Matyaga yun na sa mga engineer na mga mango nga sagi ka pinanghimo sa mga programa nga makaguba sa nga inang husto nga mga alagyan sang tubig naton mga ka-K5. Dapat antes kita nga magsagi ka komentaryo parte sa mga proyekto nga ini
Dapat eksperto makita. Kaya naabalang so may tani ko mga engineer kaman kay pwede kay kambal nga. Kanya mo niyo, sa malipot nga sugilanon, inang ginatawag bala nga authority ka. Kung silingon may otoridad ka, nga authoritative ka. It is because you understand what you are seeing. Hindi ba? Sa English man ko kaisa ba? Sinawa na naton ka. Tago-tagos ni nagagwa naman kay tilan tawa karon ti kun imbis nga inay kayan ta nila sining hindi ta kabalo mag-English na aran na nagwa na lang kay. Ay, hindi bala kay nga amo nang profesyon mo. May sagi kita kwakal parte sa mga problema sa mga baha-baha diri pagkatapos mando na kita sang cease and desist order sa mga pila ka mga proyekto nga ginapatuman kay napaimplementar sa ngaton nga district engineers gali kay ang nagahambal gali mga ka-K5 daway taman na balaan kung bala nakaagi tapos sa pagka-engineer sa pagka-inhinyero o hindi bala dapat supposin dapat ang mga eksperto na pahambalon yo sa agi ka pinatuga-tuga Maria Ihunes nga Toryan talakiron mga ka-K5 diri sa ato sining nga pagpangalagad samtang City Health Office nagapanugyan na mag-inom sang prophylaxis para sa leptospirosis kung nakaubog sa tubig baha. O ako nakaubog ko sa tubig baha kagapon. Ay nag-ano gani ko kagapon man. Husto nanindahan gali ko. Nagpanindahan gali ko na magbakal ko sang utan da. Nagbakal ko sang tambo kag tugabang. Kag ano gani niyo ng okra. Kag pagkatapos bakal ako sang bagungon kag mais. Mga ka-K5, kimbutang ko sa tambo, butangan gata. Perting bubo sang ulan. Tiga to gaubog ko sa baha. Dapat mainom ko sina no o galing kay Manti kung wala man lang ya pilas-pilas ang lawas mo kagang tiin mong batiis mo kay 500 kaway man ya tsansa siguro nga sudlon ka sa mga bakterya kag sa mga viruses so hindi bala kay Manti leptospirosis ni kaupod ini sa tubig bangod mga ka-K5 nga tuga ini sang mga halin ini sa mga ihi kag mga hiko sang ilaga kag iban pagid nga sahi sa mga sapat nga mo ni nagatuga sang sining bakterya or virus nga nagasulod mga ka-K5 sa ato sining lawas pinaagi sa mga bukas nga parts ng ato sining panin tulad sa mga gagmay nga mga pilas-pilas nga nagaupod ini sa tubig mga ka-K5 sa tion sang baha-baha so mo ni sang rason kung nga nagayara nga mga nagakabiktima sang leptospirosis o ning Ayara pagin ng mindinggo kong simyabla. Amo ni nga mga sahi sa mga pamalatian nag-aatake sa aton nga mga kalawasan sa aton ikayong lawas sa tion sang pagtig-ululan magluwas sa dengue at iban pagin nga mga sahi sa mga pamalatian mga ka-K5. Ang inyong nga mga tubig nga ginainom mga ka-K5 dapat kuno nyo man siguraduhon nyo nga mga ginainom ninyo nga mga tubig sa tanan mga matinlo nga mga tubig o gin-init bla. Mayo pa nga gin-init ninyo pabukalan yung mga tubig ninyo para nga hindi kita maigo sa mga E. bakterya nga ninyo. Ka-K5 bangod sang swerte nga tubig baha ilabi na gid ko na nga to sinay ginainom nga tubig ang halin mga ka-K5 sa mga bubon. Sabagay iti laka-laka naman lang kita pero hindi man kasigurado nga safe na nga to sini mga ginainom nga mga tubig nga halin sa mga water refilling station. May mga pila ka mga water refilling station mga ka-K5 na sa nagligan piningpasirado ini bangod kay wala ini nakapasar sa standard sa aton nga Department of Health labi na gang City Health Office ay may mga water refilling station nga napamatudan nga may mga ara manggani nga mga E. bakterya mga ka-K5 no so mga pagpangatake sa ikong lawas naton dapat kinanglano naton ini nga preparahan gid sa ato sini nga mga pinalangga nga mga tagpalamat samtang sa iban paginaton nga mga balita sa iban pa nga mga balita lokal
iban pa naton nga mga headlines sa mga ka-K5. Sa mga balita nasyonal, Kamara 95% na nga preparado sa suna. Abaw. Ano matiko do? Ang ato sulubong nga suna bala. Sa ganing suna tada sa July 26 bala mo. Ano gani at 20 Sabado o basi 28. Ito July 28. Bala lang tawon ta. Sa daw mo ina mga ka-K5 ng suna naton. Butang nila sa sa Lunes guro ni sa July 28. Taon talang nga way pa ko sigurado Pero hindi naman pwede ngay moon pa nga sa August. July ni siya mo so kung Lunes nga adlaw. Butang ni siya sa Lunes nga adlaw mga ka-K5 July 28. Kapit sa 28. Mga ka-K5 no July 28 di ka pa implementar o kon na-deliver mga ka-K5 ang ikatatlo nga suna ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Yang Kamara de Representantes mga ka-K5 na preparado na kuno sila 95% na kuno nga preparado ang House of Representatives or Kamara mga ka-K5 no. So natuon ini sa birthday ni K5 Kim Kaluyo gali. Grabe no, special ni K5 Kim mo. Mo kita sinangang birthday mo ginahimuan ginapreparahan sang bilog nga pungsod man. Birthday mo napreparahan sa bilog nga pungsod. May okasyon to ya sa kuano nagatingob yang duha ka mga panalgan sang ato sini nga gobyerno, ang Senado kag ang Kongreso kag makadto pa ang presidente. Grabe birthday ni K5 Kim Kaluyo ba? Laban-laban mga sinako-sako naman ning kabilog ayan baka ng tumbaho ni siniman. Mayo. Kapit sa 28 ni. Kaka K5 makakaon kita baka Baka ng ritson. O kung baka mayroon, baka wala. Advance ang birthday ni. Paano sa pizza 28 gintuon yung Kadibuinas mga klase ka pagkatinugan ni si K5 Kim Kaluyo. Akon mo ang birthday mo ginakuanan sang pagkabilugan. Presidente hambal sang State of the Nation address. Kita naman. O hindi bla? Riyan tara karon mga K5 Risato sini nga pagpangalagad. Ay ang report informasyon daw preparado kuno. Daw preparasyon gid gahanda na kuno si Torres ang iyang security para sa suna nga ni. Gamati ko ang plano mga ka-K5 nga daw i-cordon kuno kag i-hold ni nga 3 days before sang suna i-cordon na ni General Torre ang House of Representatives mga ka-K5 kay para nga inang way na sang makagwa sulod. I-close yan na ni. Way na sang makagwa sulod nga mga tao pagluwas kid lamang sa mga kongresista kag mga senador. Puwerte kag bantay sarado kuno ang sulod sini sang House of Representatives. Sa palaaboton mga 3 days before mga ka-K5 sang kahiwatan sang suna mga ka-K5. So gani standby sa aton nga mga pinalangga nga mga tapramati kay cover man ini live sang K5 News FM Iloilo ang suna sang presidente. Samtang sa iban pa naton nga mga balita, iban pa nga mga headlines, balita nasyonal, klase kag trabaho sa gobyerno suspendido sa NCR. Lakip ng Iloilo kag pila ka mga probinsya sa July 23 suno sa Malacañang. July 23 buwas nga adlaw, sa 23 buwas na Miyerkules mga ka-K5 may mga suspension sang ato sini nga mga klase pangod siguro sang tubig pwerte nga tubig wala labot sina ka-K5 bangod sang bagyo na nga nagdevelop ng tropical depression nga si Dante buo naman ulan habagat man naman
mo nga pagwa karon nga suspension sang ato sini nga gobyerno nasyonal nga suspendido diri ang klase mga ka-K5 kag ang trabaho sang area sang NCR Iloilo kag pila pagid ka mga probinsya. Pating Iloilo way gali buwas sa opisina. Ayo Tuduhin nyo na ng alibot sa mga kabarangayan ka magpangbulig sa kuno ng mga bululigan tada mga ka-K5. Samtang sa iban pa naton nga mga balita, sa mga balita international, mga ka-K5, masobra 20 patay matapos nga nag-crash sa eskwelahan ang isa ka fighter jet sa Bangladesh. Dito sinagkalato wasdak to sa may eskwelahan sa Bangladesh mga ka-K5 no sang isa ka jet fighter mga ka-K5 no. So may mahara masobra sa 20 kabilo mga nagkalamatay. Samtang 3 man ang patay kag damo pa ang mga na-stranded sa hinali nga pagbaha kag landslide sa Gilgit, Baltistan, Pakistan. Mga landslide magalito. Ano kung diri na sa amon. Nagamatamat na ni sir, nambal sa akon blang kilala nga siling niya nagamatamat na siling kwan, nagamatamat na paminta siling ato siling makaako, kinamatamat na mga landslide nga nagaluntad, may mga sunog, duman yung pagsunog sang kwan, sang Hollywood, sunog sang Hollywood to, tanan-tanan nga mga perte ka mga manggaranon nga mga balay to. Ubos kito nagkalatula to, nagkalatunaw mga ka-K5. Grabe nga mga balay to, mga dagko-dagko. Halos kalabanan galay ilista daan to, mga artista mo. Sa Hollywood mga ka-K5. No? Visuary naman no, mga akwa naman, mga landslide, mga baha. Tuduhin nyo. Tuduhin nyo nga mag-kwan. Lantawan nyo bala mga nagaguluwa sa aton nga Facebook mga ka-K5. Halos puro na lang tanan-tanan. Halos puro na lang tanan-tanan mga kung ano itong mga kadimonyohan ang gaguluwa sa ato sila nga social media. Kita mo da mga ka-K5 nga daw mga parte sa Ginoo gani nga mga klase sang mga post. Ay sa may gasapak. Dasig-dasig sa ila mag-scroll up o kung mag-scroll down. Pero kung mga katuntuhan gani, labi na mga naga-uba-uba, mga naga-pulopasiksi daw. Dapilit din mga mata nila mong labi na kung mga lalaki ga-scroll up kaya scroll down. Muna na siya sa malipot nga sugilanon. Hindi na matamat na dula na to ng mga paato sining nga mga kwanblang mga paminsaron. Daw halos ang ato sining nga mga pagpati mga ka-K5 sa gato sining nga pagtuo sa mga Ginoo. Daw ay nagid tsansa daw ayas ang may mga naga kwana. Gaway na sa may mga naga-kuan-gid, naga-dikit, naga-uner gid. Tanan yung mga katuntuhan, ara, mga ka-K5. Riyan tara karon diri sa ato sini nga pagpangalaga, digid lamang sa K5 Night Watch. Samtang sa iba pa ginaton nga mga balita, kag iban pa nga mga information nga aton pagatalakayon diri sa ato sini nga pagpangalaga. Pa nga mga balita na lokal kag mga balita nasyonal, situational report gikan sa aton nga patrol. Paunta man na karon upod sa aton nga mga reporters. Kadagit na ang aton nga latest weather report. Ang mga balita ngayon yung nabatian mga ka-K5 ang builog na giradulong sa inyo sa kalwan sang klinika DTX 500 kag Mighty C di alkaline base nga vitamin C mga ka-K5 no. Klinika DTX 500 the superior antioxidant. Nang lanon ginaton ini mga ka-K5 ang antioxidant kay bangod sa mga free radicals na nagasulod sa atong lawas, mga tuktok na nagasulod sa lawas ta. Nga mo ini naga-cause ang cancer, naga-cause ang iban pa nga mga pamalatian. Naga-damage sa mga parts ng ato sining lawas, naga-damage sa aton nga mga internal organs. Kani sa ato sini nga mga pinalangga nga mga tagpalamati para nga magapabilin nga healthy ang lawas naton samtang nagamat-amat kita edad, nagatigulang man ang mga body parts naton. Kinanglano naton nga ma-maintain ini para nga magapabilin nga hobi ng ato sini nga mga body parts. Kaya
aton hobe ng aton body parts sa malipot nga sugilanon daw kadugay sa aton magtigulang, dugay magkunot lawas ta, dugay mag-abiriya ang mga partes ang lawas ta, siyempre dugay kita mapatay, di ba? Mo man na importante kinanglanon naton nga magapabilin nga hubin ang lawas ta. Yari na ang solusyon mga ka-K5, inom kita sa Klinika DTX 500 kag Mighty C adlaw-adlaw. The superior antioxidant kag the immune system booster. Nanglano naton ini mga ka-K5 para magapabiling healthy lawas naton, bulig para sa mga pamalatian nga nag-atake sa aton, free radicals ug iban pagid nga mga sahi sa mga virus ka mga bakterya nga isulod sa lawas naton. Nagatugas ang infeksyon kag nagatugas sa balatian kag asta nga sa uli magahina nga ato sini nga antibodies, magahina nga aton nga lawas kag kita ang mapatay bangod kay hindi na kita magbaton pa sa ano nga mga nutrients ka mga pagkaon para sa lawas ta. Sigurado mapatay kita, labay na ikon kanser ang mag-atake si mo apirtigit. Kani sa aton nga mga pinalangga nga mga tagparamati amo na ning tiyempo. Inom na kita sa Klinika DTX 500 kag Mighty C adlaw-adlaw. Kaya ang Klinika DTX 500 ang puno sang anti-carcinogenic properties. Agod nga punggan ang pagtubo sa mga bukol-bukol sa lawas naton. Mataas kang masaligan ang potency sang flavonoids kag polyphenols nga amo sini mga ka-K5 ang halin sa DSA o kundi sugar cane extract sang DTX 500 batok sa pagdevelop sang cancer. Ang Mighty C naman isa ka alkaline base nga vitamin C nga ang kampiyon nga immune system mediator nga nagapakusog sa immune system capabilities. Agod mga ka-K5 nga ang aton sining lawas pinagi sa amo sini ang magapakusog sa ato sining immune system capabilities. Agod nga patyo naman naguba nga mga selula sa lawas naton through apoptosis bago pa man nga magmutate kag mangin kanseros. So, hindi nyo na paulata pa nga magtubo mga bukol-bukol sa lawas naton, magdevelop ang kanser sa lawas naton. Anang nga klase sa mga kanser katulad abisang prostate cancer, cervical cancer, brain cancer, mga tumor, mga ano pa ginada, mga lung cancer, cervical cancer, kag sarcoma cancer. Ini mga ka-K5 ang nakabuligid sa pag-prevent sini ang Klinika DTX 500 kag Mighty C. Ito nato ni pag-aimnon adlaw-adlaw. So pag inaulat nyo, para magapabilin nga healthy lawas ninyo, mag-Klinika DTX 500 kag Mighty C adlaw-adlaw naton nga pag-aimnon para nga papili ng aton nga lawas nga mangin mahinalungon kag mangin kampyon. Aton nga oras alas 10:13. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama. Sa kapagtilaw, sa gihapon ng ibabaw, ano man ang kabudlay, importante nag-aulog danay. May iwang nga magatuhaw, sa tagsa kapagbutaw, at yung lang nga panundumon, may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, ibatan ng problema, magbangon kag magluhog sa bagunga paglaom. Wala sang maya ay bisan anuman kabudlay, wala sang maya ay bisan anuman kadugay. 2016, sa Olimpiyado ako nito for me. Before ko na Mexico, almost a decade ago, dahil sa ito, ako sa clear na plan sa life ko. Dali ko nag-grow. Dali ko na-achieve ang mga patay na gusto ko. Dali ko na-achieve ang comfortable life. Dahil wala actually sa mga pagkilaw. And I admit there were times that I really want to give up. Only ang nagpapaslis ako is ang trust and confidence of the CEO sa akin. Budlay, magpila sa tao na
nagsabi ko sa ako. Paghihinaan, magdaluya lang, pero tuloy lang. Magpadayon sa laban. Yes. Wala pa yan. Ubot nga magkaptanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhan ta sa kalipay. Wala sang bayay, bisan anong magkabudlay. Wala sang bayay, bisan anong magkadugay. Ang Diyos mapalos. Ako si K5 Manilin Abarapan o kung mas kilala bilang Manilay Manil. Halos 4 na tuig na ako nga nagaserbisyo kag-empleyado ni Dr. Nicole. Nagsugod ako bilang isa ka-empleyado sa mainstream media. Gani sa nagbukas sa oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung anay Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod naman ako sa puno. Dakong na desisyon ang pagbalhin sa digital media sentro. Apan, nagpasalid ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagtistingan, wala gid ako sa may matunan. Tugtog isa kaadlaw na bayuhan ang tanan nga pagpangabudlay sa sakripisyo kag dedikasyon. Nanging station manager ako sa K5 News FM Sala. Isa ka kadalagan, naging pangabuyuhan ko. Salamat gid Dr. Miluy sa paghatag sa akong sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akon kapasidad. Padayon kami nga magapaninuma nga mas nanging maayo kag magaserbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasidungog sa imo nga nanging isa kahaligi sang amon kadalagan. Mga ka-K5, anuman nga mga eksperyensya ang atong ginagyan sa sunod sang pila ka tuig. Kabudlay, kalipay kag mga hamilig nga handurawan. Kita, padayon nga magahugpong, bangod wala sa bayaay, bisan, anuman ganun. Handa magpalangga, serbisyo hindi magdula. Ulit nga para gid sa inyo, kampiyon kag sincero. Mahina ng mga luha, lipatan ang problema. Magbangon kag mag-iwong sa bagong ang paglao. In behalf sa K5 News FM Kalibo, we are very grateful sa kindness kag generosity ni Dr. Ramil Uy sa tion nga nalisdan kami, may dako kami nga challenge, wala giniya kami napabayi, wala giniya kami ginbayai, most especially sang ginbaha ang una nga istasyon, dako ang iya nga lugi sa Kalibo, ginbutang niya gapon kami sa manami nga building, gintagaan kami sang trabaho, nga dako ang bulig sa amon nga pamilya kag sa amon. Wala sing bayaay, bisan anuman ang kabudlay. Isa ra ako sa nangin saksi no sa kung paano nagdako ang network kay sa pagsulod ko sa March 2019 ang mga station pa lang sa Negros kag sa Antique, pero sa pagbinuligay naton tanan and of course with the guidance of our CEO Dr. Ramil Uy no nangin dako nga network ang K5 News FM Philippines. Isa ka dako nga pribilehiyo ang akon nga pagwork sa K5 News FM no tungod sa pira ka mga pagbag-o sa akon kabuhi and at the same time ang learnings nakon bilang isa ka media practitioner no na mold kid sa pag-obra nakon sa K5 News FM. Sang year 2021 naglisensya ako kay Doc Ramil na magpahuway or magpuntat anay sa trabaho because sa pira ka mga health issues nga akong ginatubang. December 2022 nag-contact ako liwat sa kay Doc, nag-apply ako liwat and fortunately nabaton ako no, and after 6 months in-assign ako ni Doc Ramil bilang station manager kang K5 News FM Kulasi. So malipayon gid ako no sa ina nga pribilehiyo. Ginambal ni Doc Ramil nga basta very clean lang ang aton nga record sa company, may chance gid nga kita ang makabalik patas kay Reynard. Dako atong reminder sa akon nga sa trabaho dapat i-maintain gid naton ang integrity and of course ang honesty naton sa aton nga trabaho. Mabuhay ang K5 News FM Philippines. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay, wala sang bayaay bisan anuman kabudlay.
Wala sambaya ay bisan anuman kabudlay. Wala sambaya ay bisan anuman kadugay. Sa 8 years ko nga bilang isa raketyado, may mga struggles man, may mga kabudlay, but despite of that, no, ginbaton ko ang pagpanghangkat because nagapati ako nga through the leadership of Dr. Minun. Isa na kabudlay, isa na ka-pressure, I am very blessed sa atong mahal nga makako, and the instrument nga gigamit niya is our boss, Dr. Minun. Rako nga mga lessons nga akon na an-an, natunan, kag ang mga lessons karian akon ginakabuhi nga mga better person tungod man sa akon nga pagiging inspired sa ginatawag nga serbisyo publiko sa pagpanguna kang aking nga CEO, Dr. Minun. May mga pagdilaw, may mga kasakit man, pero wala sang bayaan, anuman kadugay, wala sang bayaan, anuman kabudlay. Ugot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, may luhang kasang kalipay. Nag-umpisa kita 2019 sa K5 News FM Philippines. Nangin news writer kita, nangin reporter, at the same time nagka-programa sa radyo. Nangin kabahin kita sa production team, no, sa K5 News FM Bacolod. Nagumpisahan naton ang pag-inubar sa ngaton mga digital operations. Dinapasalamatan ko din, no, ang tanan-tanan K5 News FM. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Night Watch! June Alojado Capulo! K5 Night Watch! Kabalik na mga ka-K5 diri sa aton nga pagpangaragad. Oras naton karon nakalabor kita sa 22 minutos na. Ang nakaligad sa alas 10. Diri sa ato sini nga pagpanglagad. This time, check naton ang latest weather report. Nagikan sa aton nga Pag-asa Iloilo. So kita sa kay Engineer John Baron sang Pag-asa Iloilo. Engineer John Baron sa latest nga weather report. Good evening and go ahead, sir. Hello sir, good evening kag sa aton man mga tagpalamati. Latest weather update naton sa adlaw sang Tuesday, July 22, 2025. Based sa atong latest nga update sa ginamonitor naton nga si Tropical Depression Dante, kaya lang sang alas 4 sang hapon ang sentro sinin sa kalayon 1,115 kilometers east-northeast sang Central Luzon. Maximum sustained winds nga 45 kilometers per hour malapit sa iyang sentro, kag gustiness nga pwede maglabot sa 55 kilometers per hour. Nagadalaga din pa north-northwestward nga may kadasig 20 kilometers per hour. Expect naton nga ma-exit ni siya sa PAR, possible mga Thursday or Friday. Next naton nga update sa kay Tropical Depression Dante is karon mga 11 p.m. Meanwhile, ang aton nga LPA nga ginamonitor, actually mas malapit ini siya sa landmass, no, and nasa 155 kilometers east-southeast ang Basco Batanes. So may duwa kita ka scenario sa ining LPA nga ginamonitor naton. Ang una naton nga scenario is mag-traverse siya sa may northern, extreme northern Luzon, I mean, and possible once maglabot siya sa West Philippines, ma-develop siya sa isa ka bagyo. Second naton nga scenario is i-absorb lang siya no ni bagyong Dante. And ang southwest monsoon naman naton is padayon niya gyapon no ang iyang epekto sa aton nga pungsod. At sa aton sa Western Visayas, particularly sa may Antique, Iloilo, Guimaras, and include na lang Negros Occidental, occasional rains ang aton nga i-expect, dalayan itong southwest monsoon, and for Aklan and Capiz, magalumon gyapon ang kalangitan no nga may chances of scattered rains and thunderstorms. Hangin naton diri sa Western Visayas nasa moderate southwesterly direction, nga may magadala sang moderate nga coastal waters. Forecast temperature naton 24 to 28 degrees Celsius. Ang adlaw nagtunod 6:16 kay na lang sang hapon, magabot laki ni 5:37 buwas sa aga. Ang naton nga latest weather update, ako si John Baron. Stay tuned sa mga latest weather updates. And as always, stay safe out there. Engineer John,
Yes, sir. Magluwas sa sining nag-develop nga tropical depression nga si Dante nga sanligad ini siyang LPA nga nakita sa mga area sang east of northern Luzon. May ara pagid subong sang duha gali ka mga LPA pagid nga makita subong diri sa aton sa within the Philippine Area of Responsibility. Yes, sir. Ang duha na siya nga LPA nga na-mention mo, no? Ang una mo na siyang LPA nga malapit sa aton nga landmass sa maning 155 kilometers southeast sa nga Basco, Batanes, no? Itong may na-mention ta earlier no, may duwa kita ng scenario. Ang second naton nga LPA actually na monitor outside ni sa Sangpar and actually medyo malayo pa ni siya. Okay. Wala gi-expect naton do wala man ni siya maging direktang epekto sa aton. So aton mga actually kabalakahan isa mo ning si ang si Bagong Dante kag ang ining LPA nga ara sa may southeast of Basco, Batanes. Yes, sir. So ining isa gali ning mga layo pa niya ining daw mga almost 2,705 kilometers east of Eastern Visayas. Amo ni sang LPA nga nakita sa tong kagina na sang hapon. Yes, sir. Amo na siya, sir. Malayo pa na. Actually, malayo pa na gani sa Guamen. Malayo pa na sa boundary line sang sang aton nga par and di na lang taon aton pasaka man ang iya nga dalaga no, hindi man kung ano na tani kung westward nang iya hulag then iano to na no I think i-public tagid no nga of course may chance sa magsulod sa par pero nanantaw naton do pasaka man so wala man siya direktang epekto do unlikely na siya magsulod sa par no, pero it's worth monitoring kasi na siya gyapon nasa domain naton. I see. So ini naman ang nag-develop na into tropical depression nga si Dante Subong. More or less duha ka senaryo, may posibilidad nga ining isa ka low pressure area nga makita naton sa may southeast no sang Basco, Batanes. May posibilidad nga pwede man senaryo nga suyupon na lang ini ni Bagyong Dante or pwede nga mag-develop man sila liwat bilang isa ka tropical depression pagid. Yes, sir. Amo nang duha naton ka senaryo sa LPA no. Ang i-absorb na siya ni Dante kay si Bagyong Dante ni ang dalaga niya ni pababaw man so nabayan niya gina si si LPA nga sa may Basco, Batanes. I see. And or pwede siya mag-develop sa isa ka bagyo kung mag-traverse siya diri sa may extreme northern Luzon and then ma-emerge siya sa may West Philippine Sea kag gitra mismo no posible siya mag-develop sa isa ka bagyo. Si Bagyong Dante anong posibilidad nga mangin kwan siya although nga timat medyo pasaka ang iya sini nga pag movement anong tendency kag may posibilidad nga mag landfall siya diri sa aton sa Pilipinas Engineer John Baron, sir? Well, unlikely sir no mag-landfall sa aton nga padataan kay tamaan ni siya kataas ket pababaw nang iya nga dalaga no. Ang siguro ang aton nga di kabalakaan ang enhancement sang southwest monsoon. Ay sino so habagat gyapon ang kabalakaan naton sini nga may posibilidad mag-epekto diri sa pila ka mga parts sang ato sini nga pungsod. Yes, sir. Southwest monsoon besides lang siguro sir kung ang aton nga si LPA ang isundo niya tong scenario 1 naton nga ma-traverse sa extreme northern Luzon. Then posible na siya ang northern parts ng Luzon maapektuhan sa may directly directly affected siya sa LPA and then eventually kung magbagyo sa West Philippine Sea pwede man ang northern parts ng Luzon directly affected sa eventually nga nagbagyo ang LPA. So kung muna nga scenario sir may siya may direct effect. Pero kung i-absorb mo lang siya ni Dante then do southwest monsoon lang kita. So kung padayon nga siya nga tracking magagwa sa par naton si Bagyong Dante sa maabot nga Huwebes to pakadto sa Biyernes nga adlaw Engineer John Baron, sir. Expect naton sir ma-extend siya sa par Thursday or Friday. Okay. With that, Engineer John Baron, thank you so much and good evening. Yes, sir. Thank you and good evening. K5 News FM Kampiyon Report. May ara nga latest with the report kag nang bulletin karon sa mga alas 11 pa no. So lang taon naton kung malagas ta karon kung makakuha kita sa latest
inang bulletin sang sining tropical depression nga si Dante sa palaabuton mga ka-K5 nga alas 11 karon sa gabi ano. Ang latest ang ato nakuha kagayna do mga as of 4 o'clock to 5 o'clock in the afternoon patumong sa mga ka-K5. May duha pa hili ka mga LPA pero isa ka LPA daw ay man dapat kabalakan to malayo pa to no. Layo pa to sa katama pero isa ka LPA why pa man mag-develop nga bagyo may pagkaga ini may senaryo nga may posibilidad nga siya mag-develop sa isa pagid ka bagyo or may posibilidad nga ni siya ang pagasuyupon mga ka-K5 o kon i-merge kon updon kwaon mga ka-K5 ni Bagyong Dante bangod kay ang hulag ni Bagyong Dante dito mapakadto sa iya sini nga lugar nga daw dito sa pakadto man to magatingob kag pero once nga magtingob ni sila may posibilidad kaway naman ini sang direkta nga epekto diri sa aton magluwas gid lamang sang sining sang sining hangin o sining habagat nga makatuga naman sang galom naman kag bubo na naman sa pag-ulan sa pila ka mga porsyon sang ato sining nga pungsod labi na sa bilog nga Pilipinas mga ka-K5 ang pagtuga sang bagyo sang pagbaha-baha kag siyempre landslide naman ang magaigo diri sa aton kag baha aton pananglitan nga maigo kita sang sining tawag naton nga habagat mga ka-K5. Oras naton karon nakalabor kita sa 32 minutos na nakaligad sa alas 10. Prepare naton katuan karon dugay si si intern naton K5IZ. Ligid lang nga sa aton nga mga pinalangga nga mga tagparamati kay pang pasiplatan ta ato sini nga mga followers nga nagapay-upod diri sa aton nga pagpangalaga do. Shout out sa ato sini nga mga followers. Sa kay Rose Fajarito Chavez, shout out kay 5 Pasig City, shout out sa mga nagapamati no. Kanaga pamati dire nagalantaw dire sa Pasig City. Sa kay Jan C. Ging Panagiton, shout out sa kay Idmar Likinyada sa Pasig. Si Rams Palik na sa kwan sa may sa may Sara. Stado. Ara kada. Niya sa ako niya shout out mo ko siya ko tubala siya sa Sara. Sa kay Idna Sahonya Kanto Mayor shout out ano siya gahatag sa sang ayang kuan ng GCash number ne pang online class lang kuno ang sige na po niya pang online class lang na hinanap mo nung hinihingi mo sa kay Albert de la Cruz, good evening Idol John Cap. Danilo del Rosario, Idol, good evening, shout out sa Tabuk Suba, La Paz. Kay Nora del Rosario, ang nagmamahal, Danny Love. Grabe ba? Sa kay Monmon Ontanillas, shout out man. Sa kay Rose Fajarito Chavez, hello kay 5 John, watching and listening from Jordan Aman. Kamusta ang gira? Ayos lang. Sa kay Jomar Pinisilia Rodriguez, good evening Idol. Sa kay Jester Clyde Angelias, shout out Idol. Gabinaha na diri sa Manila. Na hindi lang kasi sa Manila ang gabaha, diri sa amon baha na. Gabi na sulay na gani di. Hindi lang na sa Manila ang gabaha, diri sa amon baha man di. Antike ganito gabinaha man no, Negros. Tanan daw halos sa kay Verna Salvillada, good evening man, shout out. Sa kay Christine Gardose, sa kay Rain Rael, good evening man, sila niya kay 5 John. Sa kay Rose Simpas, good evening kay 5 Idol John, kapulot kay sa tanan ng mga nagapamati. God bless. Sa kay Verna Salvilla, good evening man. Sa kay Rhea Capanas, good evening. Tabakira o Marife, good evening man. Shout out sa kay Banks PSG, shout out. Janelle Condes, niya ha. Amogin sir. Na. Siya. Basta ka na. Kapuli ka di, preparar ka kay ma-basketball ta. Sa kay Ruben Brillantes, good evening Idol John, God bless kay 5 Night Watch kag sa tanan-tanan nga mga viewers.
Kay Alfredo Lampreya Jr. Gabuka wala pulis ang kumitar mo. Ano naman? Gabuka wala pulis ang kumitar mo. Sagi ka kumintar. Sagi kasang ano ganin niyo? Sagi kasang kumintar kag sagi kasang bash, no? Nga may ultimo gani imo nga mga tinaga daw hindi mapuslan, haslo ka. Binakol ta karon. Wala pulis, wala pulos karon ng ambal yan Sakay good evening Maninoy Gafings Yun Cap, salin sa kay Rhea Capana, sa kay Kanha Arlene. Good evening kay 5 Sir John. Pa-shoutout kali sa akon family. Gomez from General Folion, San Remio Antique. Thank you and God bless po. Okay? Sa kay Roy P. Fama, mayang gabi ka kay 5 John. Good evening da kagawad. Sa kay Marburka, good evening man. Mark Vincent si Javier, good evening. Kalumno Hazel, good evening. Reynaldo Caspe, pare mayang gabi. Shout out sa mga nagapamati sa Amon Barangay sa Oñate de Leon. Mayang gabi da sa mga taga Oñate de Leon. Halin sa kay Kagawad Tubi, Reynaldo Caspe. And sa kay sa kay Kuyada, no? Sa family Marmibi. Sa kay Reynald Aspera, good evening Idol June Kapulot, good evening man. Villegas family, shout out kuno halin sa kay Reynald Aspera. Sa kay Kaunsilor Bryant Ayan Gupitio Zulweta, may gabi. Kaunsyal, may gabi. Oy. Musta ka daw? Kung nagkunsyal, tani kita. Laban-laban mahibi gini si tingig mo. Aling way takadua nga daog, way tanga dua ka daog daw kita nga dua, laban-laban mahibi gini si tingig. Namagambal blaga mo na. Kay Switchel Duterte da, good evening Sir Idol. Shout out kay Habi Narciso Bolivar. Umuwi dyan sa Pinas. May pinadala ako sir para sa iyo. Magkita na lang kayo ni Habi kag kay Sir Bolivar tanan. Salamat Sir Idol. Ay, umuwi na pala dito si Habi mo. Mayo. Tay kami sige, see you Ay paring Narciso Bolivar sir. Mayong gabi. Yeah, kita ay tagaling nga magaulan-ulan pa, gaba-baha pa. Kita ay tagaling makachimpo sa SM City lang ta kay mga pick-upi tato okay, sa kay Romeo Merlin Dada Perijon, loud and clear sa barangay Paglaom, Taytay, Palawan. Fuente Baha family di was man ang ulan. Ay grabe halong kamo da halong. Sa kay Switchel Duterte da watching live from Hong Kong, may gabi da sa kay Switchel Duterte kag sa kay Mr. Narciso Bolivar. Makita ay kami di makachansawa, makachimpo. Salamat kay sa ginpadala mo kabay pangaging padala mo sa akon inchik. Hong Kong dani aliw. Ipadalan mo ko pirot mata wala. Makamiga man tayo inchik blang. Pirot mata nang tutuod giblang nga pirot mata blang nga Chinese gid blang man diri sa Pilipinas kapulo ga ilistad diri nga mga Chinese, mga kuan niya mga Chinoy hindi bla mga Chinese Pinoy. Gusto ko ya pure gid nga inchik ya. Yang maghambal bla ya wan chingking gid bla. Mayang gabi man sa kay Mary Jane Luxen. Good evening Idol John Kapulot. Musta Idol? Ayos lang sa kay Reynaldo Aspera, si G. Carl Villegas, shout out man. Sa kay Paul Casamayor, good evening Idol from Pasig City. Sa kay Larry Boy Marigon, good evening man, shout out. Sa kay Michael Ichalar, good evening Sir John, kag sa mga ka-K5 kag sa imo Sir John, watching from Barotac Nuevo, Iloilo, Sitio Bantod, Kabilawan, Zone 4, pa-shout out na naman kay Wing kag kay Buroy. Sige, ayos sige. Sini nga mga tinon mga ka-K5, check na to ng situational report. Nagikan sa ato sini nga patrol. Pod karon si ka-K5 Kim Kaluyo, ka-K5 Aaron Rodri Fuyo, pod sa aton nga intern
mga ka-K5, ang si ka-K5 intern IZ ano gani K5 andring yang apelyido. Mudlan tigulang na malipaton kana. Apolonyo gali. Kalipat man ko ba, oh? Kung naton si ka-K5 IZ Faith Apolonyo, ka-K5 direkta sa patrol naton siyang maghahatag sang situation report. Mustaon ta na baid ni ang dila ni K5 IZ Faith Apolonyo ni K5 Kim. Kung wala, ako ang mabaid. Check na ton. Situation report nagika sa patrol. Standby. K5 News FM. Kampiyon Report. Ayos, may gabi. Little baby. Yeah. Ka-K5 June. Mayong gabi. Grabe ba? Liwat bi. Ano tong title sa kanta mo to man? Liwat pa gidya. Oo be. Pretty little baby. Yeah. Sino ka kantas naman? Pag o giniguro nga kanta mo do, hindi ko familiar eh. Doon ka namin subong sa inyo nga pang ningkay-singkay kag paglibot-libot subong sa syudad nato na din ka mo lagaw subong kay Five Eyes. Ka-K5 June, no, na ginalagaw-lagaw natin subong ang mga lugar, ang mga dalanon sa syudad sa pagpalangga, no. Kagina nakahapit kita sa may area sa Molo, no. So far, so good ang ating observation as well as man sa may area sa Lapas, no. However, kagina ka-K5 June, pagkatapos ginamon to niya po nag-bukbo man ang mamunog nga ulan. However, after sa to, no, naghulaw naman siya, no. Diri naman sa ato nga paglibot-libot, puro pamasyal, sa may area naman sa Hibaw-an Mandurriao, pakato sa may Sunset Boulevard, no. Ang sikat nga Sunset Boulevard, kasi June, no. Malinong, no, matawhay ang aton nga paglagaw-lagaw diri ka-K5 June, no. Isang kwan? Time, no, bubo ang ulan, pero hindi siya continuous gada ka-K5 June, no, sa ato nga pag-obserba, no. So, other terms naman, no, sa traffic, peace and order, so far so good gada ang ato nga observation ka-K5 June. Okay, mayo, no. Ang sa Sunset Boulevard, way na sang may nagakwanda, way sa may naga-date daw, way sa may naga-jogging-jogging kay Gainula, Aragay. Okay, way gidi, way chansano, nami tanin na dalagaw-lagaw sa Sunset Boulevard. Mo kagi ka na dalagaw-lagaw sa Sunset Boulevard kay 5 IZ? Actually, sa atin, paglibot-libot pa lang sinigagabi, subong pa lang. Na-expressionhan ko kung nakita ko kung ano ang itsura ni Sunset Boulevard sa K5 June. It was my first time and pagkakita ko, habang ko, wow, daw, nami, di man mag-date. Nami, di man mag-date? Mga manubaligya, wae, no? Kahit may mga nagabaligya na dakong gabi mo, mga nami, mga mga inang street foods bala. Damayaran na dako nung mga baligya mong galing kay subong gaulan. Ka-K5 June. May mga street foods na no, may baluan na to nung mga vendors ng baligya. However, kay Gainula, no, season gid sang Tigululan, no, wala kita gina may nakita ang mga vendors dito sa area sang Sunset Boulevard. Wow, kanugo, no, daw way kita ka, way kagid gali ka pang kwanto, way kagid ka pang marites to. Way isang dapat nga maritison galito. Way gitawo mong, no? Do amo gid ka-K5 June. Gani. Gusto naman to tani nga mag-food trip bala, no? Masinawan to man ang mga street food sa Sunset Boulevard. However, wala kita nga may nakita dito. Kaon ta tani to sang mga inasal nga mga mga inasal nga inang ano gani niyo? Mga inasal nga scorpion. Away na digali sa ato, no? Mga inasal ng mga talimbabaga, bla.
Ay nadigili sa ato dito ka rin sa mga kanya sa mga Thailand, sa mga din ganin. Do kalaban do sa Thailand no. Mga Vietnam, no? Mga Vietnam. Ng mostly. Sikat din na sila, no? Kakita June sa mga muna, mga exotic food. Mga kaon, tanit, tas ang mga litson, mga ido, blah. Sa Vietnam, gali na yan. Ang kalabanan, gali sa ato nga street food, siya mga kwala, no? Mga fishball, mga quick-quick, no? Ano nga ngalan niya na quick-quick? Anong buot silingo siya naman? May ideya ka? Nga ngalan niya quick-quick? Kaya dasig siya kan on kay 5 June. Nugay na eh. Kung pagkaon mo, luwaad mo man kung mainit ay. Kagi ko nga nagbakal ko quick-quick. Pagkaon ko, sus init ang itlog. Linuad ko man. Di may itlog pugo na, hindi blang nga sulod. Yes, kay 5 June. Muna sa no? Na siya itlog sa sulod. May itlog sa nga pugo sa sulod. Pag-uusap ko kagi nga nagbakal ko, silang ko testingan tabi ng quick-quick ni. Pag-uusap ko, Maria Ihunis, tigrapon Santissima sang perti kainit sang itlog sang pugo. Halinuad ko man. Ang kaysa kaon ka, dala huyop. Mayo kay daw sa mga dalanon naton subong sa makita naton sa live daw trutawhay nagawa mga dalanon tanom pero daw naman baha subong kay 5IZ. Sa aton nga nabserbahan na kay 5 June wala naman kami may nakita gid nga areas na ginabaha no. Wala lang kita pala siguro no may mga areas sa man siguro gyapon nga sa mga kwan no sa mga dalom guro nga sa mga dalom guro nga mga barangay no mga barangay blang yes, medyo nadalman. Pero kung sa mga aton nga mga highway subong daw way gid man sang tanto ka dalom nga mga nga tubig no? Yes, kay 5 June. Ano ni nga dala nang ginaasoy inyo subong ni may mga nagalinakat pa samtang nga talithiaw? Sa may Santo Niño Norte, Arevalo, kita subong. Okay. Santo Niño Norte sa Arevalo, diretso na pagkadto sa mga kwan gali ni. Ara ka mo gali sa inang mga barangay nga coastal no, sa coastal barangays tingala ko do damo pa tao kay. Di ba ka tulog tao daya mo? Pero lang tawab law may mga ano pa daw, may mga nagalinakat-lakat pa ng mga tao, mga kabataan pa na halos kalabanan niya na ano ning way nila tulog ya nga. Okay, 5IZ. Gani, man maobserbahan ka, man di kasi 5 June nga may mga pumuluyo, padali subong nga mga bugtaw pa. Lapit na alas 11 na. Bugtaw pa sila yaw. May mga tricycle pa nga nagabiyahe da yaw. Thank you. Oo. Siguro ang mga drivers no nga mga ano tawag siguro dogi na take Manila ang chance no kay 5 June nga makabiyahe sa sini nga mga inoras no. Kay there are some people yung gapuli na kung gabi kag wala na sa masakyan so there are some drivers nga pangita sa pangabuyan sa sini nga mga tinio na kay 5 June. So amo na siguro mga rason no o nga iba ni bugta pa sa sini nga mga inoras. Nahulog imo nga kwan nga kamera? Manaog ka mo? Di ka mo makadto? Nagapanaog pa si Kay5 Kay5 June. Okay. Di ka mo makadto sa mga coastal barangays. Sa sulod sa ano ni nga barangay ka mo masulod sa barangay ano ni? Sa may barangay Santo Niño Norte, Arevalo ka mo subong. 5 June. Ati sige ano, sa kilid sang kwanda sulod ka mo da sa mga mga beach balada kay papantiaga ko do. Now subong nga mga tao yaga linakat-lakat pa mo no kay 5IZ. Gani man ka kay 5 June do gusto pa nila yang mga puro pamasyal na sa mga beach no. Inulan pa nga daan. Mga millennials, bala kay 5 June, bala mga Gen Z, mga muna, bala. Gusto pa maglagaw-lagaw. Inano ni sila yan, madaway kakatulog yan. Anong ilang mga business naman nga galinakat-lakat, managilagaw-lagaw, panadaway man mga negosyo. Okay, no? So, sige.
So ang sitwasyon sa palibot sa ato sa inyong syudad totally tauhay. May mga pulis pa man kita nga galibot-libot sa ato sa inyong syudad subong kay 5IZ. Yes, may mga kapulisan kita nga nakita kay 5 June nga libot-libot sa syudad sa Iloilo. Okay. So ano pagid iba nimo nga mga obserbasyon dira kay 5IZ? Kay 5 June? Oo. Silingkod. I-hand over ko ang phone subong kay Ari kita diri sa may nagiging ka sa nga bypass operation. Tingala man ko. Ara ka mo galida. Oh. Mayo. Oh, sige. Turnover na ibang phone sa kay 5 Kim no, kay 5 Aaron. Kay 5 John, yari na kita sa. Ara ka na. Kada sig mo ba? Ara ka na sa may lugar? Kay 5 John diri kita sa may barangay Santo Niño Norte sa distrito sang Arevalo. Sa kay 5 John, ari kita sa sulod sa isa ka balay Palawayan. Nga balay Palawayan nga very affordable, no? Kung siyang gusto mo paliwaliwa, magsindot kalayo, hampang kalayo sa mga partner sa kay 5 June. No? Grabe nga mga tinaga. Mo ba hampang kalayo ba? So ara ka mo sa isa ka beach resort? Yes. Okay. Sa kay 5 June. Ang operation ng patigayon siya sa Iloilo City Police Station 6 sa pagpamuno ni Police Captain Benji Dicen, ang YC, ay sa pwersa sa ngayong operatiba. So, nagresulta sa pagka-aresto ni alias o kung sa ginhingago nga alias si Maymay. Maymay, 41 anyos, residente sa Zamora, Miliesa, Dilarama Compound City proper. Kay 5 June. Isa ni siya ka lugabiyahe ni siya, according sa Tracy ka kay 5 June. Kaya na nag-confess siya, no, nga nagbaligya, kag nagagamit siyang shabu kay 5 June. Siya, si Maymay, may 4 isa ka mga kabataan nga sustentuan, pero tiyan mo nito niya nga naging sitwasyon, arestado siya sa drug bypass operation. Okay, sige, proceed. Siya ni kay 5 June ang nabaklan sa isa ka heat-sealed transparent successay sa ginapatiyang Cebu gamit ang 1,500 or 1,500 pesos nga bypass money. Pagbrikisa sa iyasang pulis, na-recover din sa iyang posisyon ang kahita ni nagaunod pagin sa luha ka mga heat-sealed van nga transparent successay gamit unod sa ginapatiyang Cebu. Sa sulod man na mga ka-K5 maayong gabi, isa ini karang ka-drug bypass operation ang itigayon sa Police Station 6 sa pagpamuno ni First Captain Benji Dicen ang YC. Siyempre sa porsa sa mga operatiba. Nagresulta ini sa pag-aresto sa kabilog kay 5 Aaron. Subject person. Yes, ari siya nagahapa diri sa may ara sa sulod sang kwan sa sulod sang daw ano pa daw siya nagani ka cottage ako na daw kwarto no? Yes, kwarto. Ari siya sa kwarto nga numero 4. Kwarto nga numero 4. Yes, ari sa may kwarto nga numero 4 sa arestado. Ang estilo ay gali ni kay 5 Aaron amo ning style yaho gasulod na sa nagarkila sa kwarto. Pagkatapos kung may mga customer siya ginapakwa lang sa iyang kwarto o siya lang nga dulong sa mga customer yada muna. May posibilidad. Dira man gani nagaruro siguro sa kwarto na. Kiti ining mga balay Palawayan hindi na siya intended para sa paghampang kalayo sa mga partner. Kundi pwede kung sa sining sitwasyon, pwede ka maningani kung tuturon, pwede ka mandiya kay kasuyop sa bo kung gusto makakipag John. Pwede ka pwede man himuon nga tululugan da sa mga nagka-stranded, no? Natulog kada pwede man no kay daw barato man lang mga kwarto nila daguro. Yes, kay 5 John daw basta according sa information na barato. Kay 5 John ang ining kwarto. Ang hindi ka na pag-describe ang iya ko dahil kibasa ko na gusto ko nga pangalan. Ato ang area, malapad man siya, no? Padlapad man. May
ang size ni sang iyang nga katre, do pang duha ka tawo nga nakahigda. Malapad siya. Ang may foman kay Sir John, hindi mo magpanakit yung mga spinal cord. Hindi man may foman. Lamisa sa tubang, which is nga ginpastar para sa inyong gamit. Bag. Kung mag-shot-shot ka mo, pwede mo nang butangan sa mga tulang kabayo, santong kabayo. Tapos may CR, no? Sa piyak may pader siya. Sa piyak CR, no? CR nga pwede ka katumubo. Nakaisa ng mga kasetup kay Sir John nara ang basin, kaya pwede ka nakapaligo man, di kabo nang galing. Tapos kung magtukod imo nga tuhod kag siko hindi man magsakit kay may foam, no? Ay, hindi kasi hindi man magsakit ang imong siko kag tuhod kung nag-prayer meeting ka mo sulod sa Sir John. Hindi ako nagapanukod ka. Yes. So, yes, kumagin sa Sir John. Kung mga di kita luhod gid sina sa Sir John. Magluhod-luhod ka. Masakit sa tuhod do. So bo silingon nga pwede mo on nga daw ang kalimbawa sini daw kano daw mga balay balang pwede makano bo silingon na sa malipot nga sila non chilik ina na, no? Yes. Yes, kasi sa John ini hindi ka man mainitan nga may ara sang ano na ganyan? Aircon? Electric fan? Electric fan nga kabit mas dingding kami kuan yang ceiling fan? Hindi, ang wall fan. Wall fan? Yes, wall fan sa Sir John. Kung gusto, kung nainitan ka, pwede mo mas pwede. Kung natugdawan ka, kag-film mo, damo na mo, pwede mo palibot-libot. 360 degree ka Sir John. Okay. Namin nga lugar, no? Pero yes, kay Sir John. Pero pwede man nga hindi mo pagpaandaro ng electric fan kung nagasuyop ka. Yes, kung sa mga adiktos ng nagasuyop sang sabo, kaya sabo ni aso ni kay Sir John sinukan nila, hindi na mapatayan ni kag nakasuyop sang sabo, hindi magwasi ang ilang kwarta. Ang bakasan sabo kay Sir John. Pero di malas ni may subong. Ang mga sa ginasiring pera na naging bato pa. Pero arestado sa gali. Ara si Kwano number 21 nga jersey ni hindi bla iyan ni Kwan, iyan ni Tim Duncan. Sino ang number 21 nga jersey man sa NBA man, di bla do si Tim Duncan, no? Si number 21 sa NBA sa basketball, sino man? Si Tim Duncan gani. Si Tim Duncan, si Sir John. Ang ako rin numero, ni birthday pa nato. Ngayon kay Sir John. Ay, dapuga, git. Malaso mo naman. Abi ko na 28 na kay K5 Kim na yan. Kay Sir Kim na 28. At na 21 kay Sir John. Pero 1-6 ang pito mga ka-propunto sa kay Sir John. Grabe. Ano nang apelyido yan naman? Ano na nang ano to Gabyon? Ang sa record niyang Gabyon, pero kasi kung hindi niya apelyido kay Sir John. Yes, hindi niya apelyido. Kasi kung hinarboran. Ang amo imbes nga Duncan daw na Gabyon na yaw. Yes, jersey na jersey. Sa Spurs sa kay Sir John, no? Sa Spurs, si Kwan Bas Tim Duncan. Amin na sa Pampangon, idol ko na. Aranda sa subong. Imbes nga Duncan, Gabyon. Nagabligya siya Shabu na. Okay, so tapos na rikisa siya. Yes, tapos na rikisa siya kay Sir John, kag amo ding na-recover isa ka twin purse ni. Unod niya duha ka hit sir transparent pas sa isang suspected Shabu. Unod man ang bypass money nga 1,500 pesos. Tapos na-recover man ang isa ka unit sa Android cellphone. Na markingan na ni ang tanan-tanan nga mga na-recover kag gina-inventory na actually kay Sir John. Okay, so sige, proceed. Ang sitwasyon sa buong kay Sir John, nagtupa ang ulan dali sa area sa Arevalo or possibly sa ibang ng mga distrito na sa Iloilo City kay Sir John, no? Abisar nga nag-inulan. Halin pa ni kahapon kag tuptub sa buong operasyon nag-inulan iya, no? Kay Sir John. Hindi ba kita mabasa diri kay tiyari kita sa hulot sang balay Palawayan kay Sir John. Damo na sila nga mga kwarto-kwarto da, no? Yes, damo na diri kay Sir John.
ang matiyag ko inang ginsulod yung kuan na nga daw beach resort na nga may mga pulo-pulahuayan da matiyag ko ang tag-iya daw kuan mong daw official sa barangay mo. Amo na sa? Why that? Daw amo no? Daw abot ko ay no? Barangay Santo Niño Norte. Laban-laban tag-iyas na daw official sa barangay. Lala ko gid. Hindi ko na paghambal kung kapitan o kung kagawad. Muna nga kuhan, muna nga lugar? Yes, sa Kiparchon. Siyempre, Santo Niño Norte. Sige, hindi na pa. Although nga aton nga mga pumruyo na, nga mga taga diri sa Sudad Singlilo, balaan naman nila na, kilala naman. Balaan na nila kung anong lugar na. Yes, oo. Kaya kay Sir John, isang tanga report siya, nakibots na nga nag-echo ang aton nga tingog. Pero sa piyak na gili nga Tirikinan, ang tema naman iya sang design niya, parte sa mga puno-puno sang kahoy. Ari ni katunog sang radyo, bundak ang unan, pero ang radyo naton niya K5 sa Family Wheel 88.7. Nagalanog ka K5 John. Siguro, batian niya, siguro, ang balsa niya, niya daw drop mo na sa dalo mo. Gani mang kanya ko na kay John sa sige sa piyak pambilang naton so nga naga-check-in da medayad nga gabi sa inyo ari no kay ang kapulisan sa mga naga yon sang bypass operation sa mga naga-check-in da kalma karon lang padayuna mati lang mo anay da kag sorry gid sa disturbo ha. Yan sa dila kibot kita. Pagsunod na pa, may radyo kita sa piyak nga Tirikinan. Yan si Manang drang gabantay. Tunog-tunog, tigmabatian, gini siya nag-check-in. Kung may nag-check-in, pero nagampang kalayo, pero gampang sa kalayo, padayon ka mo, inon ka mo, extend food supplement for men, parang nga kung isa lang karon makaya mo, subong nga tigtunog na, sus patawara, makainom ka, makalima ka, makabumbum pa, o makabumbum-tarat ka sa mga partner, subong na pag-ulunan, kasi magluwas sira, nagabanami pag isa sa blood circulation, kaya nagapahilway, no, nga atakihon ka sa korason, nga presensya ang mga heart diseases, nga posible nga maangko na. Pero kakon nga mambal, simple lang, sorry sa disturbo namon sa inyo da ha. Sinsyagin, tigturog na nga daan subong, sinsyagin na ka-disturbo kami sa inyo, purti ano mo na kay trabaho, amon ni mo. Padayunan nyo na nagkaroon na. Padayunan nyo na nagkaroon pagkatapos na sa aton nga mga pulis. Mati lang mo, anay da, kuan anay, tagob anay ang kabangis. Anay, kuan anay, untat anay nang ano gani pero sini, break anay, break. Kape ka mo anay kada kuno abi natan nga kape tanay blaga kay daw ka disturbo gido basi ma. Kagahod kay aron di puyo nga daan no. Nya da madula gana ta sinigahaw nya bi ma break tanay blaga kay kape-kape lang tanay kay kagahod kay aron no. Kita o take effect kay da naglaban talaga nogin. Basi ko nag-propose o nag-nading ipasinsagid sa inyo da mga magkagsara no. Oo man. Ipaiway anay dugangi lang galing karon. Padayon na lang galing karon. Pero subong kuan anay, pasensya ka disturbo kami sa inyo da ha. Okay. So mga ang recovery subong mga 3 ka bilog 1 ka buy bust item kag may duha pagid ka mga plastic sachet sang suspected illegal drugs sa K5 Baron. Yes, sa K5 John. Okay. No, so amo lang ni tanan-tanan. So bali 3 ni tanan kay K5 John nakit ng buy bust item. Way na sa may dugang, way pa dugang amo lang na. Wala na kakitag John. Hamay-hamay malang galing iya nga mga ginadalada siguro para na sa mga customer da nga arada eh. Yes, kakitag John.
Kakita John, doon na hidlaw ang mga tituramati na to. Nang sa tiyak ko nga Rajing House, hidlaw ito ko na magkanta kakita John. Maria Ihunis, tigara po ni mga kailis whisper naman na. Di ko na kakita John, requested by your idol, yours truly. Ano ko naman? Careless Whisper. Sus, Maria Ihunis. I'm never gonna dance again. Oh, susa. Muna ka mga banat. Yawa, namatay niya. Ay, Maria Ihunis, tigara po ni Santisimao. Arriba, arriba! Gusto mo may dala pa ka sa auto? Isang taot pa? Gonna dance again. Say you wanna better feel. You're out of setting balo sa lyrics. Di base ko na muna ipatokaron ko nga music. Base bala kung maganahan tong sa piyak kwantong, sa piyak kwarto kay 5 aron. Arya, nami, kung dumatik ka sa radyo ka kay 5 John, kung gakanta ka sa Careless Whisper, nami, iba na sa tingin mo ka kay 5 John, do pang United Kingdom, Got Talent, na yung mga tingog. Aragi. Woo! Music lang, kaya hindi ko balo lyrics. Daw nagmatso dancer na ko diyo. I'm never gonna dance again. Guilty fear of gonorrhea. So it's easy to pretend. I know you're not a fool. Woo! Tama na nanay kay basi madugang ang ulan niyo. Pero no, kay 5 kwan, kay 5 aron. So, kay 5 John, natin namin yan. At least, though na kita sa isa ka pageant, kay 5 John, isa ka daw pa in-eye, no? Daw ka kaangay ka nag-serenade kita sa mga kandidata, hindi sa galing kandidata, kundi mga couple, or kung hindi mang couple, bahala sila dati, nagampang sa krayo, lalo niya makahatag sang dugang nga pag niya pangkainit, so ina nga pagkalawing nabing subong, niya tingtulog na nga kagabihon. Ang isa piyak kwarto da. Pre, regards sa imo nga ginahikap pa. Regards anda kung ano man ang imo nga ginahikap da subong. Sa mga kwarto-kwarto das piyak kwarto daw ang gabi lang Te. Kay 5 John. Ti Aragapon, way nagahinay ang imo nga ang apong radyo spiak nga Rajing House. Kanami, lanog. Kay 5 John, naguntak ng ulan. Kung ang radyo spiak nga radyo na tuntos spiak nga napamatian nila, kung tunog sa gyapon sa kay 5 John. Perte no? Di amo ni nga ni ang Careless Whisper galing dapat ipa-music tadi kay para nga daw hindi sila mawadaan sang ganab la. Kay kung bawal na gamot daw walang alang, no? Yes, kanami gini kong Careless Whisper kay 5 John. Kung kanami gini kay tiyang music ini, kada pang katugnaw, pakalam sang Bratsagon, kad pang smooth yung mga galawan lang at nga magpanaog ka sa himaya nga wala sang katapusan kay 5 John. Aragkay sa kanamiton. Ay kanamiton. Tingnan mo sa sitwasyon na subong. Tapos na ang inventory. Why pa? Manong patapos na kay 5 John. Diri na hindi magpa-interview si sino nga lang nasang nadakpan tara ang hayo ya sino? Si Alias Maymay kay 5 John. Si Alias Maymay. Hindi magpa-interview si Alias Maymay. Okay, na nakahatag sa aton siyang
pahayag na malipot ng galing kay Ferguson ginalimit nilang iyang sining pero okay na pahayag niya nga na ako niya nga nagagamit siya nga nagabriga sa ganang droga okay nga kay Ferguson kag ang iyang trabaho isa ka tricycle driver according sa iya kag mayara siya sang 4 ka mga kabataan sa kay Ferguson. Okay so may edad na mga pala edad ni Maymay ni 41. So mga kabataan niya medyo dagko naman gawa no? Yes. Pero taga dira gid sa may Santo Niño Norte? Taga Barangay Zamora Melissa, Dilarama Compound City proper ni sa Kakikado. Okay, pero dala sa Gatiner kay ti ara dang negosyo yamong no? May posibilidad de kay John. O kung may posible man yung base kung nag-check in lang sa check in lang no. Mayara sa sang kliyente kay John. Ate, sige. Okay. Okay, John. Oo. Ginatamyaw man natin di siya tambi lang sa likod ni sa piyak ng gali ni kanto ni si Tatay Efren ga bigya talaba kung timbrano di siya bumasiga pamati sa imo kakikagyo may gabi lang no kag sa piyak ni nga galira bigya talaba di sa Barangay sa Niño Norte Ribalo ga pamati kay si Sid Swab no sang ano ni ang aton nga gapatan yang ulo po naton okay na ko no. Ayos na. Ate mo na K5 Sean, napatapos na ang inventory. Kagaya na mag-perma na lang kita sa inventory sheet sa K5 Sean. Okay. So, ano nga grupo ang nag-strike no? Nag-iwat sa drug bypass operation? Ang nagpatigayon ni amo ang taga Iloilo City Police Station 6 nga ginapamunuan ni Police Captain Benji Dicen amo ang OIC. Kag siyempre sa porsaman sang iyang mga operatiba kay John. I see. So Arevalo Police Station gimanggali niya nag-operate. Yes. Okay. Sige. Kay John, bandayan na dugang pagid mga detalye angot sa sining bypass operations sa ibang naton yung mga balita. Kini nga flash report kinadulungit sang kalwan sang extend to supplement per men parang gigil ko baskom sang aton nga kursa gudya maganami ang pagdalinabi natong kay Mrs. Kag magluwas dira nagapanami isa sa aton nga blood circulation kaya pahigay sa aton nga kurasyon sa mga posible mga balatian. Kapod sa my area si aton nga intern si K5 IZ, kag si K5 Kim, ako naman sa K5 Aaron Ripoyo, ay kapod pag-lay si K5 Jason Dalaron, kung naman ako naman sa K5 Aaron Ripoyo, para sa kapsula balita sa Servisyo Publiko Pagkalingawan sa Iloilo. Number 1 kita, K5 News FM. K5 News FM. Flash Report. K5 News FM. Kampiyon Report. K5 Night Watch. June Alojado Capulo. K5 Night Watch. Gabatan mga ka-K5, halin sa situation report pagkato sa flash report. Nagikan sa patrol, may kang tanan sa sining drug bypass operation ginhiwat sumira mga gabi. Dira sa may Barangay Santo Niño Norte sa distrito sa Arevalo mga ka-K5. Kadakop sa isa ka inang lalaki no na taga Samura, Miliesa City proper, pero dito nadakpan sa may isa ka Balay Palahuayan Beach Resort dira sa may Barangay Santo Niño Norte sa distrito sang Arevalo. Sa ato sila nga pagparagan, balikay kita sa iban pa nga mga balita kag information. Ang mga balita nga inyo nabatan ng Buylogman nga giradulong na sa inyo sa kaluan sang klinika D3 Bio. The antiviral, antibacterial specialist. Naga-star ka bala sa balahaon nga lugar kag matubig nga lugar nga paborito balayan sang mga lamok. Mga ka-K5, delikado. Ilang likawan nato nini kay base kon maigo kamo sang dengue mga ka-K5. Kag lakip na sa iban pa nato si makauturan nga may mga problema sa sipon nila na tubot rang kaso bangog tigurulan subong. Ay, yari nang solusyon naton mag D3 Bio ka. Kaya ang D3 Bio mga ka-K5 isa ka super food supplement ang ginahimo gikan sa cold press extra virgin coconut oil kag vitamin D nga pareho may maayong natural microbial or antimicrobial properties
Mga ka-K5, ilabi na gid batok sa mga viruses pareho sang dengue. Ang medium chain triglyceride na halin sa D3 or halin sa cold press extra virgin coconut oil kag nga parte sang D3 bio ang ginahimo sa ato sining alawas into monoglyceride kag isa na diring natawag naton nga monolaurin. Ang monolaurin nga halin sa D3 bio ang gina-consider nga isa sa pinaka-epektibo kag pinakakusog nga natural microbial sa ato sining nga palibot. Panami sang D3 bio pinaagi sa medium chain triglyceride ang absorpsyon sang pag-usar sang vitamin K sa aton nga lawas. Ang vitamin K mga ka-K5 isa ini ka fat soluble vitamin nga pugong sa sobra nga bleeding kag pagdugo kung ikaw ginadingge na. Ginapanami man sa D3 bio ang absorpsyon sa mineral nga calcium nga nagabulig sa proseso nga platelet aggregation nga nagabulig man agod malikaw ang ato sining nga lawas sa bleeding kung ikaw na impiktar na sang dengue. So gani sa aton nga mga kauturan, nila po natapa nga iguon kita sang pamalatian kag matapikan sang virus, mag D3 bio na. Ang superfood supplement ka para layo kita sa dengue. At kung gusto natin mag-ayo, mag-klinika D3 bio. Aton nga oras, alas 11:16. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Mga ka-K5, daw kadasig lang sang tiyempo. Daw kaangay sa isa ka baga nga amat-amat nga nagasigrap hasta nga nagadako kag nagkalayo. 3 taong haghatid ng serbisyong totoo at may puso sa bawat Ilonggo. Ngayong taon, hindi tayo nagpahuli sa pagkalat ng mga naglalakihang mga balita at kaganapan. Inihatid din natin ang kampiyon na serbisyo publiko at kasiyahan sa Iloilo. Sa information nga nakuha natin inisyal, kumato siya, siyang nagpakilala ang pulisya na isa sa ka-pulis. Naginalantaw, pagpangimon ang motibo sang krimen. Mahigit 10 pamilya na ang ating nabigyan ng tulong sa ating corporate social responsibility na kampiyon na serbisyo. Okay, ito. Tama lang. Ako na hindi ako ka. Ano? Wala ba? Tabos ako na. Luha ako. Sabi man pasko. Ngayon na kadaan ako na. Sadya ko kanina nakabato na ako na. Daw ka, happy birthday. Sana malala ko na pasko. Diin man kami dalon sa amon pagpanlakaton, ang amon tagipusoon sa pagserbisyo sa syudad kag probinsya sang Iloilo, magapadayon. Di namin kayo iiwanan. Tuloy-tuloy ang kasiyahan dahil kayo ang aming lakas at inspirasyon. Din tayo sa pagbibigay ng sorpresa sa mga kasintahan sa ating Valentine's Day Special. Ari na subong diri sa studio ang aton na
lucky couple sa aton nga Valentine's Special K5 Feb Ibig. Upod naton diri subong si Ma'am Alexa and si Sir Jude. Good afternoon. May ara kita dira sang flower bouquet. May ara man kita dira sang gift from Clinica di Alternativo Medicina and Wellness Center. After sina syempre of course ang aton nga prize. Tumataginting na 5,000 pesos. Noong Marso, inilunsad natin ang kauna-unahang bloodletting activity kung saan mahigit sa 500 na blood donors mula sa iba't ibang ahensya ng gobyerno at ating mga tagahanga ang nakilahok sa Kampiyon na Dugo para sa kapwa ko, kasama ang Philippine Red Cross Iloilo. Kampiyon sa serbisyo, dugo para sa kapwa ko. Halin sa aton pagulupdanay bilang inyo kabandera, subong nangin ka K5, salamat gid nga madamo. Sa inyo ginpabaskog, kaginpainit nga pagsuporta, kag pagsali. Nagbago man sa pandinig ng mga Ilonggo, pero ang serbisyong may tatak puso ay nananatiling gabay ng himpilang nagbibigay saya at pag-asa. Binuksan din natin ang pagpapakitang gilas ng talento ng mga kabataang Ilonggo pagdating sa sayawan sa K5 Dance Showdown Competition 2024. K5 News FM. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! K5 Night Watch. June Alojado Capulo. K5 Night Watch. Pabalik na mga ka-K5 diri sa aton nga pagpangalaga ng aton nga oras karon. Nakaalabot kita sa 22 minutos na nakaligad sa alas 11. This time, check naton karon ang mga detalye na sa mga balita. Tipo sa ato silang patrol. Upo na kita sa mga balita kay information na gikan kay K5 Kim Kaloy. K5 Kim sa Kampiyon nga report. Stand by! K5 News FM. Kampiyon report. K5 John update no kay una nato na send masobra isa kagatos ka mga panimalay ang nagkalaguba no diri sa Western Visayas. Tugad diri sang epekto sa habagat kag lasay no sa sining tropical cyclone Krising. K5 John, pero as of this time, based diri sa pinakauli nga update coming from the Office of the Civil Defense o kon OCD Region 6, yara na sa 237 o kon 277 ka mga balay ang nagkalaguba kung siriin no 246 o kon 246 ang partially damaged kag 31 naman no ang totally damaged K5 June. Kung pahat-pato naton diri K5 June, 93 diri no ang nagkalaguba nga mga balay nagikan sa province of Baclan, 105 ang halin sa may Antique, 79 sa may province of Iloilo K5 June as well no sa pila ka mga areas diri sa may syudad sang Iloilo. Konseriin no may dako naman diri nga danyos o kon kahalitan sa infrastruktura diri sa bug-os nga Western Visayas based man diri sa data no sa OCD Region 6 K5 John konseriin na naglabot na sa 122.1 million pesos ang kabugusan nga kahalitan naman yan no in terms of infrastructures. It includes ang ining mga dalanon naton, pila ka mga taytay, mga establishmento kag iban pagid no nga ginapanagiyahan sa aton sining gobyerno kag under Department of Public Works and Highways kon DPWH K5 June. Kun pahat-pato naman naton yara sa 9 million ang damage kay K5 June no. Dra sa may area naman sa Aklan kag pinakadako diri no sa porsyon naman sang Capiz kag Antigos kay 5 June. As of this time temo ni no despite nga naghalin na diri no kun nakagwa na sa Philippine Area of Responsibility naman niya ang tropical cyclone Krising, ang bagyong Dante naman which is kay nalanggid no nagsulod diri sa aton sining Philippine Area of Responsibility. Amo naman niyang ginabantayan although nga nag-subside na subong ang pila ka mga baha sa areas ng Western Visayas, especially
diri sa Iloilo, sa Antique, kag other provinces pagid diri sa Western Visayas K5 John. Ginabantayan pagid diri kay tawag na gauntat-untat o kon may times diri no subong adlaw kon kay nasang hapon nga puweskog ang ulan tika K5 John diri abi sa may syudad sa Iloilo may pila ka mga areas nga bisan hindi kinabi maglugay o kung hindi maglawig ang ulan, baha na kita dayon sa K5 John. Okay. So, man ka K5 John, kinabantayan naton ang dugang diri nga details kag according diri sa Office of the Civil Defense, no, importante gid nga naga-update kita no kung naga-check kita sa update coming from the authorities dati ang on terms of weather update sa halin sa DOST Pag-asa sa mga otoridad naton sa Office of the Civil Defense as well man no sa mga media outlets no nga masaligan kag K5 John kag hindi lang gid magpanik kag magsunod lang gid sa abiso sang otoridad naton kung kinahanglan sang mag-evacuate kag kung kinahanglan kag K5 John no nga may pila ka mga measures nga himuon ang aton siri nga gobyerno. And actually, as of this time, namo naman no, minilyon naman yung mga food items ang napanagtag sa aton siri nga local government units kag sang DSWD diri sa Bugos nga Western Visayas. Ang nga mga update ang ginadulong sa inyo sa Kalawan sa DTX Coffee Mix, ang healthy coffee ni Dr. Ramil Itanghoy sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. Kaupo diri sa patrol ka K5 intern IC Faith Apolonio. Ako naman si ka K5 Kim Montaño Kaluyo para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. Number 1 na kita, K5 News FM. K5 News FM. Kampiyon Report. Nabatian mga ka-K5 report yung informasyon nagikan kay ka-K5 Kim Kaluyo nakadala sa aton nga oras mga ka-K5 26 minutos na nakaligad sa alas 11 samtang sayro kita sa iban pa nga mga balita kag information nagikan naman kay ka-K5 Alex Escalante kini may tanan sa report nga inang pagpabaskog sang health service delivery sa probinsya sang Iloilo ang nasentruhan sa pagsinapol nga ginpatawag ni Vice Governor Lian Dibuque upod ang IPHO. Yari magdetalye sa mabalita upod kita kay K5 Alex Escalante. K5 News FM. Kampiyon Report. Nagpatawag sa isa ka pagsinapol si Vice Governor Nathalie Andibuque, ang chairperson sa Committee on Health and Sanitation sa Sangguniang Panalawigan upod sang Iloilo Provincial Health Office o konsang IPHO. Ang pagsinapol ang nagasentro sa province-wide health programs kag mga collaborative efforts agud nga mapabaskog ang health service delivery sa bugos nga probinsya sang Iloilo. Suno kay IPHO Head Dr. Maria Socorro Quinyon, nagapasalamat ang IPHO sa pasidungog kag presensya ni Vice Governor Dibuque bangod nga makabulig ini sang dako ang iya nga ideya kag suporta. Dugang pa sang natungdan nagapasalig ang opisina nga mas pabaskogon pagid ang kolaborasyon agud nga malabot ang tinutuyo nga mapatuman ang pag-implement sa Universal Healthcare o UHC sa bugos nga probinsya sang Iloilo. Ang ini nga balita ang ginadulong sa inyo sa Klinika D3 Bio. Klinika D3 Bio himo sa extra virgin coconut oil plus vitamin D3 nga saranggid makapalikaw sa inyo sa nagkalain-lain nga viral kag bacterial infection. Apat ka tuig nga pagdulong sang kampiyon nga balita, apat ka tuig nga paghatag sang kampiyon nga serbisyo publiko. Ako si ka K5 Alex Escalante para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. K5 News FM. Kampiyon Report. Samtang ang mga balita ngayon na ng Builogman nga ginadulong na sa inyo sa kalwan sang Klinika DTX Coffee Mix, nakakafe ka na, naka-detox ka pa. Sa aton makauturan dira nga mga mahilig magkafe, ari ang healthy nga coffee mga ka-K5, Klinika DTX Coffee Mix. Produkto sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Miloy, bakal sa tanan nga mga butika nationwide kay sa tanan nga mga Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Centers. Ang dugang nga mga balita kay informasyon, nagika naman kay K5 Jenny Kauyunan,
Pagikan sa Iloilo City Hall, City Health Office, ang nagapanugyan nga mag-inom sang prophylaxis para ini sa leptospirosis kung nakaubog ka sa tubig baha. Dari mga detalye sa mabalita upang kita kay K5 Jenny Kauyunan. K5 News FM Hampion Report. K5 June nagapanugyan ang Iloilo City Health Office sa CHO sa publiko nga mag-inom sang prophylaxis agud malikaw sa leptospirosis kung makaubog sa tubig baha. Ini matapos K5 June nga pila ka mga barangay sa Iloilo City ang ginbaha dala sang bagyong Krising. Suno kay Dr. Mary Ann Diaz, head ng Iloilo City Health Office, nga dapat 24 to 74 hours matapos makaubog sa tubig baha, dapat mag-inom gilayon sang bulong. Dugang pa sa natungdan ta K5 June nga libre nga ginahatag ang mga bulong sa mga barangay health centers. Samtang kay 5 June, nagkapanghatag man sila sang prophylaxis sa mga residente sang barangay nga ginbaha. Sa kabugusan, kay 5 June, naglabot na sa 15,000 ka mga individual ang nahatagan sang prophylaxis sa Iloilo City Health Office. Kag ini nga balita ang gadalon sa inyo sang DTX Coffee Mix. Nakakape ka na, naka-detox ka pa. Report na gikan sa Iloilo City ini si K5 Jenny Kauyunan para sa kampiyon nga balita serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. K5 News FM Hampion Report. Matamat na nago bang gagabihon kag tigturugnaw pa Mr. Mrs. Dito sa tulog-tulog ginato sa may ginsudlan nila ni K5 Arono. Inom na extend food supplement for men para hindi mabitin. Para sa aton mga kalarkinhan dira nga daw medyo problema nang daw medyo way na pansi Manoy pa permi. K5 inom kita sang extend food supplement for men. Ang extend food supplement for men mga K5 may makakaklabuwas ka nga nagabulig ini para sa maayong nga sirkulasyon sa ato nga dugo. Plus pagid nga nagabulig ini sang dugang nga stamina sa ato naman sining lawas. So, ikaw ang makainom sang extend food supplement for men, nagabalik ang ato sining nga kahuben. Huben nga pamatyagan kag huben nga performance. When it comes to labing-labing ang paghahambalan. Extend food supplement for men bakla sa mga butika nationwide sa tanan nga mga klinika de alternatibong medisina and wellness center ni Doc Ramiro. Katapusan nga mga balita lokal, gimarasnon nga top 1 most wanted person sa Region 4A arestado sa Banwa sang Maasin. Yari mga detalye sa mabalita o kita kay K5 Karen Badilla. K5 News FM Hampion Report. K5 June, arestado ang top 1 most wanted person sang Region 4A o kon Calabarzon paagi ni sa warrant of arrest dito sa may barangay THTNP sa Banwa sang Maasin alas 12:30 sang hapon sa tung Hulyo 30 o kon Hulyo 21 K5 June. No? Sandig sa report sang Guimaras Police Provincial Office o kon GPPO, ginkilala ang suspect nga si alias Barry, 52 anyos, residente inisang barangay San Isidro, Sibunag, Guimaras. Naibaluan nga naaresto ang sospek paagi sa gintingob puwersa sa Sibunag Municipal Police Station sa pagpanguna sang hepe nga si Police Lieutenant Herbert Remehio upod ang Provincial Intelligence Unit sang GPPO, Regional Intelligence Unit kag ang Maasin Municipal Police Station. Base naman sa report, ang suspect top 1 most wanted person regional level sang Police Regional Office 4A bangod ya sa 75 counts sang statutory rape kag another pagid nga 19 count sang statutory rape man K5 June. No? Ang ining warrant of arrest ang gin-issue sang presiding judge RTC 4th Judicial Region Branch 108 Cabayaw City, Laguna sa tong April 11 siniman nga tuig sa diin wala sang may rekomendar nga piyansa ang korte para ya sa suspect K5 June. Sa mga ka-K5 naton nga may diabetes, magtumar sang DTX 500 ang super anti-diabetes food supplement nga epektibo nga nagapanubo sang aton nga blood sugar levels kag nagahatag sang proteksyon sa aton vitamins batok sa oxidative stress mga ka-K5. Ang DTX 500 may himong abakal sa tanan nga branch sang Klinika de Alternatibong Medisina ni Doc Ramel Uy. Ini nga balita
Ini si K5 Karen Badilla para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. K5 News FM. Kampiyon Report. Pangkatapusan panamyaw sa ato sini nga mga kauturan, may mga nagkalabilin pa kita diri nga mga nga mga followers nga way naton ma-acknowledge sakay Jobert Carabuena, Florenda Cadavero, shout out no sakay Emilita Montelebano Gonzales, shout out man sakay Helen Imgerhim, no, shout out sakay Jess Bailon, shout out no, kag shout out kuno sa mga sa mga tagalayog maasenda halin sa kay Helen M. Girhim. Ang ginawayan natong ngalan sa eskulahan kuno to. Sa kay sige lang kay pa follow up nato na sa kay Michael Nachon hala birahenyo birahe no bligya siya bo. Sa kay Merly Bustillo, good evening man. Jolie Alberca Gansya, shout out sa kay Crising Gardosi, shout out and sa kay Jan Siging Panagiton. God bless everyone and keep safe. Way kita chimpo diri sa ato sini nga pagpangalagad sa ngalan sa bilong nga pwersa sang K5 News FM Iloilo nga apat na katuig nga nagadulong sang Kampiyon nga Balita kag apat katuig nga nagahatag sang serbisyo publiko. Kung naman niyo ka K5 June aluhado kapurot para sa Kampiyon nga Balita, serbisyo publiko kag Kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Kampiyon sa Balita.